Nagalaplag ang 3 ka miyembro sang pamilya sang nadisgrasya sa motorsiklo. Gilayon nga nagresponde ang Kalibo MDRRMO sa Kalimabini Poblasyon, Kalibo, Aklan. Suno sa amay sang bata nga naaksidente, nagapaliko ini sakay ang duha ka mga kabataan nga dalon sa eskwelahan sang hinali ginbungguan sang salakyan. Natumba ginamanihong nga motorsiklo. Mayo lang kay lunsay minor nga mga samad ang ila na agom. Gilayon man sila nga gindalasa sa ospital. 2 ka kaso ang ginapangatubang ni Harris Meres sang si Barrio San Lorenzo, Guimaras. Nadakpan ini sa ginpatigayon nga hot pursuit operation sang Hordan Municipal Police Station. Una nga nagpangawat si Meres si amo sa Uskin, Hordan, Guimaras. Nagpalagyo pagid ini gamit ang isa ka motorsiklo. Nakasuhan ang suspect sang robbery kag carnappy. Nagpatigayon sang Product Expo ang Department of Trade and Industry kag lokal nga pamunuan sang Capiz. Gintawag ang trade event nga estilo sang Capiz. Dirigin pasalamatan ang kontribusyon sa mga magagmay nga negosyante para sa maayong ekonomiya sang probinsya. Gabahin man sa programang awarding ceremony para sa Capiz Green Enterprise Awards, Business Plan Competition kag Best Visual Merchandising. Ginhanas ang mga miyembro sang MDRRMO kag barangay official sang bagong bayan Villadolid, Negros Occidental sa pagtapna sang kalayo. Suno kay SFO2 Rainer Parcon ang fire safety lecture ang makabulig sa opisyal sang barangay kay sila ang masamiuna nagaresponde sa sunog. Kabahin sa ginhana sa ilang pagpalong sang kalayo gamit ang fire extinguisher. Duga nga mag-aligmat ang pumuluyo subong nga Pasko kag bag-ong tuig kay isa ini sa mga bulan nga masami nagaluntad ang sunog.